Mga puso, kontrobersyal nga bulangan sa Barangay Tangub sa Bacolod City. Gin papanaugan sa stoppage order, ginhatagan special permit sa LGU. Ay, ngaayahan. Yaring balita nga itong gitutuka. Sang Marso, sang gindagdagan sang stoppage order sa Bacolod LGU ang ginapatukod nga bulangan sa residential area sa Purok Pahidait sa Barangay Tangub. Napasawan nga makakuha sa building permit ang tag-iya nga si Mary Lou Magallanes. Butang ang ipaunta sa Office of the Building Official. Abang Santos sa mga video nga ginpadala sa Jemmy Regional TV, padayon ang operasyon sa lugar. Nga mong gihimo, ipadala na namon sa City Legal for their action. No? So, ang City Legal ang backfire sila sa legal action. Sa Mayo 11 ag 13, tiyon sa kapistahan sa Barangay Tangub, may 5-cock derby pa nga nakalinya sa bulungan. Santo sa poster, 1 milyon ang guaranteed cash prize ag minimum bet ang 22,000 pesos. Ang ngalan ni Punong Barangay Noli Villarosa nakabalhag pa sa poster bilang taga-assistem sang bulang. Apang depensa sa LGU, legal ang pagbulang sa barangay matapos ginpasar ang Resolution 420 sa Bacolod City Council ni Councilor Vladimir Gonzales kagin sigundahan ni Councilor Al Victor Espino. Ginaphanugutan man ang one-day lusok. That is for a limited period. That is only not exceeding 3 days. Hindi na ya kay sila nga operation sa cockpit gidya. Hindi na saya. Apang ang pamangkot, hindi bala si Kwawe. Nga daw ka nga ginhimo legal ang bulang sa lugar nga ginakabig mismo sa LGU nga illegal ang pagpatukod. That is a different case na ya, no? That is in compliance with the ordinance provided may mga certain requirements na da. Nga, for example, kung sa private property hiwato ng lusok, dapat may consent sang tagiya sang duta. Depensa sang kapitan, wala sila sang lugar nga hiwatan sang derby. Butang nga ginapanginpusla na lang ang kontrobersyal nga bulangan. Ginhulam lang namon si iya. Kaya hindi man siya tani magpahulam. Kaya siyempre, wala pa man siyang business permit. O galing, ginpahulam niya lang for pista purposes. And then, ang nakabutang dito, ginpahulam niya lang temporarily for pista use only lang. Okay. Pag after sina, wala na. Hindi, wala naman dasunti, wala magani subong bulang, kaya wala man tawag intra. Posible kuno, nga paunta to na lang sini ang bulang, agud wala na sang kontrobersiya. Opo, Kiril Casillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.